Subong nga adlaw, may bag-o naman kita nga letra nga pagatun-an, ang letra J. Makilala ang mga butang nga nagasugod sa letra J. Name objects that begin with the letter J. Mga bata, nahibaluan bala ninyo kon ano ini nga letra? Insakto, amo ini ang letra J. Ini ang dako nga letra J, kag ini naman ang gamay nga letra J. Kabalo bala kamo kon ano ang tunog sang letra J? Insakto! J. Liwat. J. Suliton naton lima ka beses. J, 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 J. Very good, mga bata! Paano isulat ang letra J? May ari ako diri sang tatlo ka linya, asul, pula, asul. Sa pagsulat sang letra J, magsugod sa ibabaw nga asul nga linya, panaog sa idalom nga asul nga linya. Pabalik sa pula nga linya. Parehas man sa gamay nga letra J, pero magsugod kita sa pula nga linya, panaog sa idalom sang asul nga linya, pabalik pakadto sa asul nga linya. Indi magkalipat sang tuldok sa ibabaw sang pula nga linya. Sa liwat, magsugod sa ibabaw sang asul nga linya, panaog sa asul nga linya, pabalik sa pula nga linya. Ang gamay nga letra J magsugod sa pula nga linya, panaog sa dalom sang asul nga linya, pabalik sa asul nga linya. Kag sa liwat, indi magkalipat sang tuldok sa ibabaw sang pula nga linya. Very good, mga bata! Subong naman, may ari ako diri sang nagkalainlain nga mga laragway. Kilalahon naton sila isa-isa. Kabalo bala kamo kon ano ini nga laragway? Nagasugod ang iya ngalan sa letra J. Husto, mga bata! Jollibee. J, J, Jollibee. Jollibee ang iya ngalan. Sunod nga laragway amo ang nagasugod ang iya ngalan sa letra J. Husto, mga bata. J, J, jogging pants. Jogging pants. Jogging pants. Sunod, gasugod ang iya ngalan sa letra J. Very good, mga bata. J, J, Jack Stone. Jack Stone. Jack Stone. Sunod nga laragway amo ang, husto, mga bata, jeep. Ang jeep nagasugod sa letra J. J, J, jeep. Jeep. Sunod amo ang juice. Ang juice nagasugod sa letra J. Ang J may tingog nga J, J. Parehas sang juice. Juice. Sunod amo ang insakto, jet. Ang jet nagasugod sa letra J. J, J, jet. Jet. Sunod amo ang, very good, mga bata, jellyfish. Ang jellyfish nagasugod sa letra J. J, J, jellyfish. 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 Kag ang sunod nga laragway amo ang, husto, Jelly Ace. Ang Ang Jolly A's nagasugod sa letra J. Ang J may tingog nga J. J. Jelly A's. Jelly A's. Jelly A's. Very good, mga bata! Kay gapartisipar gid kamo sing maayo, tagaan ta kamo sang bituon. Sa liwat, ano nga letra ang aton natun-an sa subong nga adlaw? Husto, mga bata. Letra J. Ano ang tunog sang letra J? J. Very good, mga bata. Sa liwat, isa-isahon naton ang mga butang nga nagasugod sa letra J. Sunda ako. J. Jollibee. J. Jogging pants. J. Jackstone. J. Jeep. J. Juice. J. Jet. J. Jellyfish. J. Jelly A's. O, ikaw naman. Maghatag sa mga butang nga gasugod sa letra J nga wala sa natun-an naton kagaina.